Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:09 na. Aksyon Hotline. Mahingaga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Lunes kita. Mabagihon ang aton sining tiempo diri sa Metro Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapabilin sa gihapon nga maulanon ang tiempo. Apisar nga diri sa Bacolod City, hindi gid man masyado madamol ang pagtupa sang ulan, pero sa palibot sang probinsya kahapon nga daw may pila ka mga lugar nga mayara sang mga evacuation nga ginpatigayon partikular na dira sa Banwa sang Kawayan. Maki-update kita karon dugay-dugay daha mismo sa punong barangay kay duha ka mga areas Kawayan ni no dira sa barangay Kaliling kag barangay Inayawan. Liwat kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon diri sa Lunes nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline Setyembre 26. Katapusan lang nga Lunes sa ikasyam nga bulan o hindi kita magkalipat ha. Mayara na gid lamang sang 90 kadlaw ang nabilin no bag-o abot ang adlaw sang Pasko kag may 97 kadlaw nabilin antes magatakop ang tuig 2022. Kadasig lang sang tiyempo naton na magkaksuntang nga nagamonitor na via on air. No kutob malabutan naton bilog nga riyon size dira sa probinsyang syudad sang Iloilo sa Panay area Guimaras, lakip na sa Negros Oriental, bilog nga Negros sa Occidental nga nagatutok na karon nga morning. Labi na gid pumuloy sa Bacolod nga nagapamangkot sa pinaka-latest nga advisory. Good morning. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. At the same time, mga ka-aksyon naton nga nagamonitor naman via online, no inang mga nagatutok paagi sa Facebook kag subong man YouTube. Monitor kamo maliwat kita nga magaserbisyo sa inyo tubtob alas 9:30 karon nga aga. Pero dugay-dugay unahon ko si Dr. Zipar Gerhard Kailian kay para makahatag karon nga morning kay alas 8 do mo ni siya ang may ara sang latest nga weather advisory nga ginapagwa, no ang Pag-asa, and most likely may ara naman sa nakuha ang taga PDMP kag sa sining nga bahin ti kuhaon naton kay Dr. Zipar Gerhard Kailian ang advisory, no? Pero ang latest nga ginapagwa mga ka-aksyon na ang amon diri nga lista sang mga LGUs nga patuman na sang suspension of classes. Meaning mga eskwelahan o mga LGU nga ila sini nga mga lugar wala sang klase. Karon nga daw mga isip-isip ko mga 22 na tanan ka mga LGU. I-check na lang na karon kay base may na-miss kita nga pila ka mga area pero 22 ang suma total nga naisip ko kaina nga pagwa na sang advisory, and the latest amo ang Banwa sang Manapla. No amo nang pinaka-latest nga nagkuha ko. Pero earlier, kahapon bagani aktualing iban, nga nagpagwa na sang ila sining advisory nga suspension of classes. No? Ang mga banwa kag syudad ariho, La Castillana, Moises Padilla,
ang Isabela, ara man ang Binalbagan na lakip man diri, ang Cabancalan City, ang Ilog, Kawayan, ang Sipalay, Kanduni, Hinubaan, Hinigaran, ang Banwa or syudad sang Himamaylan, ang Morsya, Ibi Magalona, Valladolid, Bago City, ang La Carlota City, Victoria City, ang Pontevedra, Silay City, Talisay City, kag amo ini ang Manapla. Now, kung sumahon na ton 22, pero ti ambot ang iban kung bala may ara na latest nung ginpagwa nga advisory. Na ang Bacolod City, sining aga, may ara yagin pagwao advisory ang PIO. No? Ang PIO sa Bacolod, paagi sa talatapan dira sa PIO, padala sang information, Mayor Albi has not made any declarations as to suspension of classes in Bacolod. Please do not post any unofficial information that did not come directly from the Bacolod PIO or duly appointed representative of the mayor's office. Thank you. Amo na ang nabutang ha. Meaning, wala yung malakip sa suspension of classes ang Bacolod City. Hotline. May klase gihapon ha, diri sa Bacolod City, pero depende na sa parents. Kung ang inyo kabataan nga nakita nyo do hindi mayad ang kondisyon, kapin pa nagatinupang ulan, inyo na naiya diskresyon kung bala ipadala pa sa bulutuan. Okay, mas delikado tuod, kung ma-expose sila mo, kapin pa kung magala sila daya kagwa, pagkadto sa mga bulutuan, nga kung magkarabasa, ti dako pagid nga problema. Hotline. Aw isa-isahon ta na karon ha mga lugar kag maki-update kita sa mga local officials, pero siguro kung why si Dr. Kailian ang PDMP nilang guro action Oliver basi kung okay ang taltapan sa PDMP, at least makakuha kita update kag may baluan ta kon as of 8 AM di inadapit subong si Carding. Grabe mano, si Bagyong Carding ang hagupit niya ti damo gid na apektuhan. Ang latest no kay ang tanan nga biyahe kun halin ka diri sa Bacolod pakadto dito sa Manila sa barko ha, ang desisyon iya sa Philippine Coast Guard ti kwan why anay biyahe basta pakadto sa Manila. Na muna ang simple para sa safe or safety no sa mga travelers, ti diri sila sa aton anay matinere sa Bacolod. Pero ang question dire, pila na subong kabilog ang stranded no sa puerto, kag ano mga assistance ang ginahatag sini sa ila. Hotline. Alas 8:17 na, pero antes ang tanan are kay importante ang advisory nga gusto naton mahibaluan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad ang tagpamuno sang PDMPD, let's have Dr. Zifard Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art. Taga mayong aga sa tanan pala sa Action Radio. Salamat gid sa time. No, Doc, i-check ko lang ano ang latest advisory for the Negrosanon nga nagamonitor this morning, especially may kang tanan sa kay Bagyo Carding. Yes, no, ang aton advisory for this time, no. Again, even though nga ang aton nga probinsya, no, wala malakip sa signals, no, or sa track ng aton bagyo, but still we have to be proactive as our governor is always reminding us hindi kita maging complacent, no, dapat kita maghalong. Number one is ang aton nga range, no, ara pag nagasigi-sigi until nga ang bagyo naton, no, ang enhanced southwest monsoon, mabuto ang bagyo naton pagwa, no, sa
sa area, no, ang trough yung sinibala nga pagbutong sang aton nga southwest monsoon. So ang trough sang bagyo ibutungon niya man pagwa man sa aton isla. Okay. Siguro ginabana-bana naton nga basi mag clear skies naman kita this afternoon sa pagsaka sang bagyo, no, dito sa Luzon, no. And then again we have to be proactive in our preparedness, no. Ang aton nga mga estudyante nga nagatabok dra sa mga overflow, no, sa mga waterways, no, dapat maghalong, no. And then hindi na kita dapat mitani mayara kita nga inang mga hubog mga sige gid nga matabok even though nga kataas ang tubig kagakusog sang currents ang tubig, no. And then Correct. syempre aton nga ang pag clear naman sang aton nga mga LDRMOs sa mga waterways naton, ensure nila and monitor ang aton waterways obstruction para maka ang pagdaloy sa tubig, no. Pasalamat lang ta Action Art kay Yes, sir. nubo ang aton nga Taob. high tide, oo. So jutay lang, no, ang inilang sa kaliling kahapon ang nakabatsyag nga nagtaas, no, because of the river swelling, no, pag-awas ng tubig nila kuno dito sa Kawayan, no, sa Subong, no. Ang latest naton nga monitoring, gahulat pa kita official report coming from them, but ang latest monitoring sa aton nga 911 telecommunicators nga sa ilang nga naga-contact, no, nga natalithi na lang to kuno Subong kaga nagbalik naman ang mga naghalin sa ilabalay. Actually ang ginulat man lang nila nga mag-subside ang tubig and then nagbalik man sa ilang mga panimalay ang ang mga evacuees. Okay. But with the official information coming from them sa DRMO naton, pila bilog ang naapektuhan sa kahapon nga saka sang tubig. Yes, bali pila sir ang total families affected, Kaliling and Inayawan, no? Do mo lang do ka barangay to sa Kawayan? Yes, wala pagid kami wala pagid kami official nilang info, no, basta may ari sila nga evacuees. Ang ilang initial is 100 individuals. Bako damo. So amo man lang na ang ari di Subong as per feedback sa aton nga mga sa aton nga EOC, no, kag Okay. ang naghatag sining radio operator ng LDRMO sang Kawayan. So ang ilan nga nga situation report ang ginahulat namon sa pag-account kung pilagi kabilog ang mga affected nga individual sa pagsaka sang tubig kahapon sa sa Kawayan. Yes, sir. Now, ang palibot sa Negros Occidental, as of this broadcast time, ay makita siya na baton nga may ara pa bisang nagatupa, madamol nga ulan, nga dapat mangin aware kag preparado ang mga LGUs in terms ng ilang monitoring, Doctor? Yes, Action Art, no, actually ginala ako subong ang satellite image ang Pag-asa nga ari subong sa tubang nato, no, and we are expecting rains, no, from moderate to heavy pagyapon sa may southern portions ng aton nga probinsya, no. May pa siya, may medium pula-pula meaning ang heavy precipitation coming from the clouds, but it will it will depend naman depende naman kung magtupa siya kung hindi. That's why nga isolated rain showers and thunderstorms kita. But ang makita natin subong as per satellite image, no, na may ara pa sa babaw sang southern Negros, no. Okay. So again, hindi kita magkomplaser or hindi kita magsalig-salig, no. Let us be proactive and let us be alert sa mga heavy rains, no. Like aga ka zero visibility kita sa aton nga pagbundak sa matudos ang ulan, no. So ginanglan kita maghalong sa mga landslide, no, flash flood, no, and ng mga flooding incidents, especially sa sa mga highways naton kay tag sa mga dala naton, mga overflows, no. Kinanglan nga aware kita sina. Yes, sir. Dok, bali ang sa bilog nga probinsya, so far kundi red alert status kita kagabi, mintinado na gihapon nga panugyan sang probinsya sa PDMP.
ni Gob? Actually, yes, about the red alert, no, ang red alert status subong actually ang ginpasaka nga red alert status ni Gob, no, it is in a sa red alert man sa nga regional operation center, no. So ang tanang mga operation center lang ang red alert status to monitor and to respond Okay. para sa southwest monsoon, no. Oho. But actually ang mga council siya kay tungod hindi kita hindi kita wala kita ya sa pansang bagyo, no, wala kita ya sa tracks ng bagyo, and ang ato niya indirect effects, no, wala man kita sang alert status actually sa aton nga sa Negros Occidental or sa aton region, but ang operation centers for all the RM offices amo ang ginhaitan ang alert kag ginbutang sa red alert status Okay. to monitor and to respond kung may ara kita sang mga sa mga pagbaha, no, dulot sang aton southwest monsoon. Yes, sir. So, bali, sumong Dok, sa monitoring mo as expected, saan ni posible magagwa gid sa par ining si Carding? Ang aton subong latest track, no, ang pagbanabana that's 2 AM na 27 September. Buwas. Buwas kag iniga 2 AM to 2 AM sang 26 kag sang 27. So between that Okay. period mga gabi siguro sang 26 sang subong nga gabi. Aha. Kasi daw madasig-dasig na ini siya, no, ka 30 kilometers per hour moving west northwest at 30 kilometers per hour. So we expect nga mas madasig ining pagwa niya sa aton Philippine Area of Responsibility. At ang pag suyop yung man kagang pagdalaya sang southwest monsoon malayo sa aton isla. Aha. Pero why, meantime, nga ara pa na siya, ang ekspektaron naton nga may ara gid sang madulot ining influensya sa lakat sang tiempo o kon sang panahon ta diri sa Negros and Bacolod. Yes, Action Arno, as long as nagakwan siya, influensya sa aton enhanced southwest monsoon. Okay. So, finally, siguro, Doc, in behalf of the governor, nanong panugyan naton gihapon sa mapumuloy sa Negros Occidental? Yes, so let us be reminded, the governor is always reminding us to pray, no, magpangamuyo kita, no, na hindi man maapektuhan ang aton panimalay, ang aton komunidad, kag ang aton nga probinsya sa sining mga effects ang aton nga bagyo nga si Carding. And then let us prepare, no, as a community, as an individual, no, as a family, and let us be proactive in our preparedness. So amo lang na siguro Action Art, kag madamo ginya salamat kang bayong aga sa tanang tagpalamati sang Action Radio. Salamat gid no ang tagapamuno sa Provincial Disaster Management Program Division or PDMPD, Dr. Zevard Gerhardt Kailian. Actually, ginahulat pa nila subong ang official gid nga statement or official gid nga parayag or reports coming from different LGUs. No, kon parte naman sa numero gid aktual nga numero bla sang mga nahalitan sang sining bagyo. No, although why di magsentro sa aton pero may mga lugar nga maginbaha, like for example dira sa area sang Kawayan, no, may mga families affected nga gin-evacuate. I-check ta dugay ang punong barangay mismo sang barangay Kaliling so that nga kuha kita sang update sa iya parte, no, sa sining pagkuan kahapon, no, pag-evacuate sang mga residente bala nakapauli na ni sila tagsag ka mga lugar, no, kay ting Kaliling may porsyon na da mo nga aras kilid suba man bla ti may mga residente nga nagailistad dira nga mo man ang dala sa mas safety nga lugar, no, depende na siya may ara iya preventive evacuation, no, o preemptive evacuation for that matter nga ginapatigayon. Mayara naman niya nga may ginapatigayon na gid ang pag-evacuate sa mga tao nga perti na gid ang kadalumon sang baha.
Si Cap Jusel Pupiuco, Liog, okay na siya sundors na schedule ko na siya. Kay ma-update lang ko sa iya sa sitwasyon dito kag kun bala mga residente tos lugar yung pabalik na. No? Sa ila sini natungdan nga mga lugar, no? Atong mga pamilya nga napiktuhan sang sining pagbaha. No nga baldri ni Dr. Kailian, ti damo-damo to nga mga individuals ang na halitan, no, sa sining maulanon nga tiempo. Bisan sa sipalay dalom tubig to ho, no, sa ila sining nga mga karsada to kahapon i-update na lang na karon sa udto no, kay isa-isahon ta ning mga banwa ka mga syudad, no, sa mga late tuners atong ginlawag ko kaina basi madugangan pa na mga LGU sa pero diri sa may Bacolod, going back sa Bacolod City sa mga nagapamangkot, ang latest nga gin pagwa nga advisory sa PIO Bacolod, Mayor Albi will issue an official statement in a while. No? Karon dugay-dugay. Please be guided accordingly. O hulaton ta ha kay dugay-dugay basi may ara na sa advisory nga ipagwa si Mayor Albi Benitez. Alas 8:29 na Action Radio Philippine Standard Time, nano pagid ang pila ka madalag ko nga balita magluwas sa pagtutok naton sa bagyo. Ha? Ang pila pag ka ma-information ho, istorya kita parte sa epekto ang bagyo actually ang sa Manila, Luzon area gid ho, grabe tong epekto. Ang kahalitan nalin sa pananom, way pa kita report from the NDRRMC kung pilagid ang suma total sang kahalitan, no, kapinpas pananom, mga families affected nga gin-evacuate. Amo nang ginahulat pa naton ang mga stranded nga passengers sa mga puerto, ibaloon talang nakaroon dugay. Pero ari sa aton nga linya ho ang akon amigo Online sa hotline. Si Barangay Kapitan Josel Pupiuco sang Kaliling, Kawayan. Isa sa mga lugar nga may isla man nga kaladtuan nga nami ho. Galing ti mag-amo ni sitwasyon. Sino pa ba magkanto? We have Cap Josel Pupiuco on the line. Hello, amigo. Sir, may ngaga sa imo sa Action Art. Live ka subong sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Good morning, Sir Art. Good morning, Jed. Salamat kisa time. Bo kahapon do nga tamaan da may mga lugar na sa imo area sa Kaliling daw ginigo gid sang pagtaas ng tubig. Kumusta na subong lugar sir kag pila ni kahapon ka families ang apektado? So, actually, sir, kahapon, ang affected niya, evacuees namon is 15 families, kag 32 individuals. Aha. Porokto lang na, sir. Only porokto lang na sa may tamburong sa amon area. Bawdra gi sa ubos ang balay mo da? Yes, kaya balay ko gani lambot man. Uy, ti kumusta mga magbanwatos piakya? Kumusta sila to? Okay lang to ya. Okay lang to ya mga magbanwang migo to. Okay lang to ya kasi proper sila. Kay proper tong ila kag medyo taas tong ila eh. Taas na to ya ilang sa amon na. Ang sa ila ni Bubit, dapit to ay malabot na hindi na yung malabot na. Layo na sila ya, sir. Kumusta kapining mga families to nga gin-mention mo bag-o lang, bali nalabot gini ang balay nila ya? Yes, sir. Lambot ginada kay the flooded area ginada na yung area sa amon sa may tamburong. So ini sila din ginpamtang kag nanong status subong nakabalik na siya sa balay nila or ara pagyapon din sila gimbutang sir? So gimbutang naman sa evacuation center sa amon sa Barangayol. Kaga ining aga nag-pull out naman sila, sir. Nag-subside, nagnabaw ng tubig. Okay na, Okay. So bali ang affected nga families, may lagi wide as ang reported no nga na missing bangod sang pagbabaha ni. Wala man, sir, kay automatic ang responder sang Bureau of Fire kag ang Philippine Army kag kapulisan sa Bano sa Kawayan. Okay. Naghatan responde man sila dahil sa area. Nakita ko pa gani do may ara pa ambot kun sa inayawan o kun sa inyo da nga daw may mga taga Bureau of Fire nga may ginapatabok nga mga kababainhan nga mga persona sa suba o kun sa kilid sa pangpangalin sa balay nila sa lugar mo may ara gid gin suong ging kadtuan pa sa mga rescue operative sa good kwaon sa mga balay nila nga natrap. Wala na, sir. Okay na mapasabol naman ang dalan, sir.
pasabol lang man, so meaning hapos naman lang, way naging man gali, pagka batyag nga nagtaas ang tubig, amatamat naman lang sila. Naghalin. Ginawa lang to dahil naman kagapon, no? Kaya sin ko, delikado kung gabi, kag base mag-brown out. Correct, Sa correct. gitna namon. Oo, kay tiyang sa ubos ang balay mo na mo nang nakita ko na doon ng lubuan gano permi ginabahay. Oo. Amo ganda ng area, sir. Yes, sir. So may mga assistance naman kita, no? Kagin hatag sa iyang barangay, kag si Mayor most likely nagpadala naman sa bulig sa inyo da. Oo, sir, kagabi nag-provide ang barangay para nga makakaon lang sila. Okay. At this morning siguro may ginpadala na to si Kwan. Kaya ari ko di subong makulod. Nagkuha Ari- ang chikis ang duli. Ay, sige, natural na. Kahit trabaho na, hindi mo na yung malikawan mo. Oo. So, anong mabilin, matugon mo sa taga-Kaliling subong nga nagamonitor sa mga paryente na dito sa Kaliling sa Kawayan, sir? Bali ang mamarkulan sa area sa Tamborong, taga-Tamborong. Kung kaso din man nga kung maglain ng timpo kag kung panila nga magbaha, automatic na lang siguro nga mag-pull out na kita sa evacuation center. Okay. Kaya mo na pinakasimple naton nga kalagtuan para nga ma-safe kita sa mga kalamidad. Okay. Kap Josel Pupiuco, salamat gid sa time no kag hopefully makakontak kami sa imo for some update. Halong gid sara sa pagpauli to karon sa aton banwa. Okay, sir. Salamat kid, sir. Salamat kid. May ngaga. Kapitan Josel Pupiuco sang Barangay Kaliling, no ti ang natabo kagabi mas mayo amo na lang nang himuon permi no basta gani nga nagataas ang tubig kay basta may bagyo or malain nga tiempo kita nga mga residente kabalo kita mo kundiin nga mga areas naton ang may ara sang masami nga nagataas ang tubig no ti once gani nga may pagbubo sang ulan bisan pa gani nga sa lugar nyo gida why nagatupa ang madamol nga ulan pero sa mga areas sa mga nabukid basta nagdulom na dito ka nakita mo nga nagabomba dito tudo ang ulan no nagatupa to sa mga bukid nga porsyon mas labing maayo preparar ka na iya kay ang flash flood amo ng kakululbaan no why kita tuyo nga mamahog pero dapat mangin may ara na kita sang leksyon dapat magpreparar na kita. At the end of the day, hindi man yagid ang tanan nga mga problema katulad sini masolve gilayon. Halimbawa, karon tikon isalig mo yang imo sini nga sitwasyon sa mga rescue operatives. Bisan may kaugalingon pang rescue operatives, ang imo sini nga barangay o ordira mismo sa inyo lugar. Pero kung may flash flood, may pagdalom sang tubig karon kag ang lain kun mismo ang mga rescue operatives nyo apektado man sang pagbaha sino abing unahon nila sila kundi pamilya man nila amo na nga kinanglan magbantay that is number 1 tapos kita mismo mato-mato kung ano makapamaayo sa aton sini pamilya nga mahiluway sa problema kapin pagid sa mga pagbaha dulot sang maulanon nga tiempo. Ang nasubuan ko gid kay ti amo niho ang mga pamilya nga dito ya sa Luzon nga mas labing nga naapektuhan may mga classmates kita dito sa Luzon no mga batch 94 sa Our Lady of Lourdes High School sa Candoni nga ti ditong iba nagatrabaho sa Luzon area ang iba nara sa Manila no nga apektado man sining mabagyuhon nga panahon. Ang importante no nga kalipay lang ang ato nabatyagan since nga wala iya sang reported as of this broadcast time nga na missing o kung na disgrasya diri sa Negros and Bacolod bangod sa maulanon nga tiempo dulot ni Bagyo Karding. Ginalauman nga may ara sang pagbalik o kung pag-ayos sang temperatura kag tiempo basi buwas pa nga adlaw. So halong gid kita anuman nga advisory nga ginapagwa sa mga otoridad amo ang aton pamatian no. Ang mga paryente mata nyo nga kung may plano mag-travel dito sa Metro Manila ang iban sigurado nga ready sa Bacolod na lang nagtiner bangod man nga wala gintugutan nga magbiyahe ang barko pakadto dito sa Luzon. Alas 8:38 na dugangan tayo ni karon dugay no kay iban nga mga balita dadaw puwerte ni ho. Ay shabu iya way untat tiari
hindi ya pasulod sa Bacolod, halin na diri sa Bacolod, dalon to sa tabok dagat to. Hotline. Sa tabok nga probinsya, ay siling ko ba si kon damo na di gintago kagin support na nila sa Bacolod. Hotline. Plus, no, ibaloon naton karon ang pinapagig ka mga update kay magluwas sa sining update karon sa illegal drugs, may pila pagid ka mga information kitang hibaloon ang kuano sanay kung kuno gina-request nga maipaidalom sa congressional inquiry. Hotline. Kag pila pagid karon nga mga update gikan sa PIO inatalan tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Hotline. 2006 WWID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako mahulam ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
makaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya ga ano sa inyo. Permit gid siya kay hinablos ko siya pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid ko online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos lagi. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa sagdupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Nuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kun larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malaba. At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo Hotline! May gagalang dira gali may lang pagmonitor kay Kas Leia May Eskultura. Now stay safe man sa imo kas may klase kapag sa inigaran kay Tito Lando kag kay Kas Leia May Eskultura. Hoy, pang, to kalala na sa Morning lang sa inyo Si Sel Manaluto, gamonitorman, si Riza Alvarez kag Tutong Similiano, Yob Parker. Basi pariente ni siya sang NBA player nga si Parker. Jennifer Hilado, harapan si Justin Harmonilia, kag Jose Mungcal Torilla. Good morning. Thank you good for listening. Rosela Rubino Marcito, Errol Policarpio, si classmate Rodami Liendeso, dira sa may Mangga sa Gilungan, Kawayan, may ginpost siya daw swimming pool sa guwa lang sa balay nila. Okay, kanalo man sang tubig. Hindi gid amo na nga siling ko preparar kag kun magpatukod ka balay mo, kung sumong ka plano ka pa lang, i-consider mo gid ang mga lugar nga hindi ginalabot sang tubig, no? Kay useless bisan anok nami balay mo kun kaysa may kadaulan gani iya taga tuhod, taga paa ang tubig, di mano ka na karon? May kabudlayan kabisan pagwa sa balay mo kundi nada. Dali lang gid standby action Alvin kay ari no may bagong post ang ang Coast Guard. No stranded passengers kuno sa Bredco. Okay Tikay kung mo may mga advisory hindi nagin man magkadto na da mo ang mga pasahero para lang magtiner kada imo Pangarunan tang update dugang sining madetali advisory ang sa area sang Inayawan si Mayor Janry Tabuhara bid hindi pa naton makontak kay supposedly kuan ta sa latest ang local diary mo man sang Kawayan no kun pilagid totally tong recorded nga mga residente nga gin-evacuate no basi karon may ara na ina masubmit sa talatapan sang PDMP. Ari ay man daw ka-relevant man sini kay timing lapit ng maskaraho. Kung lang taon naton bali 1, 2, 3, 4 mga 5 tulog na lang super maskaranas Bacolod. Ti may ara yan na recover naman sa Bredco Port. Matilaw patani nga nagpamalibad siya actually. Tiyang tendency siyempre maduda sa imo ang team sang PDEA, Police, Coast Guard, ngara dira iya sa puerto. Kay kung wala ka malang singinahimo nga kamalamalahan, nga abi nga hindi mo iya pag-ipaskan ang dala mo da, no? Nga mga items o kung ang imo mga baggage. Kaya mo giman na iya as part sang ginapatuman nga kuan mo security measures kapin paginti damo sa mga report nga drag na paagi sa mga roll-on roll-off vessel ang mga illegal nga kontrabando kag illegal nga droga. Ti ariway gi magsala ang mga otoridad kay nagpamalibad ning subject nga ipaagyon dito sa scanning
No? Ang iya sini nga karga, ti isang uli nakuhaan siya sobra 1 milyon ka pesos nga value sang shabu. Ipamangkot, siniari na ni sa Bacolod ling supply di. O part pa ni sa itong mga na-recover nagligad to, mga operations di sa Bacolod. Ba mo naguro misyonon sa ngaton mga otoridad kay siling ko basi gina pamartida kag ginakuha na ni distribute na ni sa mga barangay. Puwera lang hindi amo ng sitwasyon no kaya at the end of the day basi bla gulpiada lang pagbaha sang shabu di ang maskara imbis super maskara damo bla disgrasya damo bla mga problema nga dalon. Lugay imaginable kung magkuging utok sa tao nga obra lagaw karon. Gasiling mo siya lang isa gayuhom siya. O sige ang iya panilap sang bibig niya. Sige ang siga kakalimutaw niya nga way ginatuyo ka way ginagutom. Igaw kwentaon gali bastante. O te kundi makapamensar nga maghimo indi amo. Ari ba lang detalye sa balita ni Huwag Action Alvin Graba kay actually kahapon ni natabo. Pero anong investigation? Anong background di siyang nadakpan? May-ari na ni siya record or first time pa lang ni? Basi dugay na ning ginahimo nga siyang una, basi siyang una, bala nagasalig siya nga nagalusot siya o kag baladamo. Drug mule actually gwa mo sina mo. Ikaw yung manog bit-bit siyang illegal drugs. Ang detalye sa balita, let's have Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin, good morning. So, Art, nagapabilin sa gihapon sa custodial facility sa Police Station number 2. Samtang ginahanda naman sa Philippine Drug Enforcement Agency ining kaso patok direk kay Raymond Dumangkas, 36 anyos, residente di Action Arts ang barangay Padlad sa Banwas ang Dumangas sa probinsya sang Iloilo matapos nakuhaan kahapon nga daw sang illegal nga droga sa Roro Terminal along port Bredco Port reclamation area sa barangay 10 diri sa siyudad sa Bacolod. Now sunod diri kay PIDEA agent Bamboo ang deputy provincial officer sang PIDEA samtang nagapatigayon sang seaport interdiction ang PIDEA the same ang Philippine Coast Guard nagapatigayon man sang ila sining paglibot man within sa seaport terminal nasiplatan sang PIDEA daw ka at is Action Art kay Dumangkas. Do ka no? Kaya at is daw hindi kaya At hindi siya at easy, uneasy siguro, hindi siya mapamtang. Uneasy rather, no? Daw uneasy. Kaya kung mag-at ease kaya do kasaway ka lang niya siya siguro do ka uneasy siya. Do gakwan siya bla, gakakuragmang siya kag do ginaka. Wala sa kwan, hindi makakonsentrate. Kaya mga tao nga at is Action Alvin, makita mo na yan, siyempre kwan duway lang siya do okay lang gid siya. Kasi sa sulod aksyon Art, antes makasulod bala sa ang isa ka pasahero sa Bacolod. Sang una, why ni actually, bit-bit ka lang kabag mo, tapos pag-awan mo ticket, rikta ka lang to sa barko, nasusulusing hutan to sang may ara, mataymingan mo, basi matsambahan kay may ara canine dog. Pero subong lain na kay may ara scanner, malabay ka gito. Sakto na aksyon Art, kunti muna antes makasulod ka, antes ka makatabog sa Iloilo, kunti maagi ka anay sa waiting area sa passenger. Okay. Kasi may ara da aksyon Art pero antes ka makasulod sa waiting area, maagi ka anay sa scanner dara sa Roro Terminal. Sulod din kay Agent Bamboo kahapon nagpabalibad gid no ining si Dumangkas nga mag-agi sa scanner sa Roro Terminal sa baylo nagpadulong ni siya sa comfort room kasi ka daw ka uneasy sa iya asos kay daw naabot pala sang Coast Guard kag sang PIDEA sundan baka to CR kag dira aksyon Art mismo sa payag de Bamboo kita man sa nga miyembro sang PIDEA nga may ginhaboy sa gamay nga basurahan bala sa sulod sang CR ini si Dumangkas. That is why isang usisa ini isang otoridad kita nila may isa ka putos nga suludan bala kag diri na aksyon Art nga palapitan gin imbitar siya nga magpadulong dito na naman sa Maritime Office o kung sa Maricom Office Action Art kilid lang ni siya nga pamtang man sa area sa waiting area sa Bredco Port kag diri sa usisa
nakita o nakuha sa iya ang isa ka not-tied plastic pack sang shabu. Isa niya laba ni siya action na art. Kunti ang suludlan sa agogo wrapper, ice wrapper rather. Medyo palaba ni siya. May ara pagidya nga medyo sa gamay kung sumahon mo yara sa 150 grams ang kabugaton. Now, agin pahayag ba ni Bamboo Action Art nga ang source ang illegal nga droga dirigid niya halin sa syudad sa Bacolod. Nawang pamangkot din siya halin ang sabat kagabase sa pahayag ni Bamboo gikuha ni sa isa ka mall sa may reclamation area sa CR. Ginanoy kumpra sa mall? Kuha niya to kaya may nagpapalo sa iya action na Gira lang gurong nga ila sini meeting place. Meeting place kag pick up. Basi isuspitso ko hindi gani sa sulod sa mall basi kun di na iya sagwa lang siguro within premises na sang ila bla wanda parking area. Ani man gid pamangkot nato to si Bamboo ti sir paano nakasulod na sa CR sang mall kundi sang may sang sinanga mall asusta kay suno sa iyati kagawanda diya wala man na sa sang ido bala o kon na K9 nga mahimo maka identify kung may illegal drugs ina at isiling ko ti ano matabo ni karon sir granting nga dira mismo na tabo ti suno sa iya nga padayon ang ila sining investigasyon as to kung din bala ang source ang illegal nga droga kung diri halin sa Bacolod at di na pamangkot nila karon kag dapat dalman nila kung diin dampis Bacolod ginakuha. If you may remember Action Art, ato lang, I think September 14 to, atong PWD. I think ang apelyido sa to is De Los Santos, September 14. Yun pamangkot ni Action Aid, ang source ng illegal nga droga, halin sa barangay 2, Action Art. Gaga ina, liwat, kagigin pamangkot nato, anong connection sini, if in case kinman, nga may dara man halin, ano ang connection sini, nadakpan sa hapon nga adlaw kay dumangkas kag ang nadakpan previously nga si De Los Santos. So sa iya action na art ina. Alas 9 adjust na Asunal Bin. Padalman pa na nila action na art. Ari ang pahayag. Pero ang inayan na tabo subong na recovery sa mall area no way mabalaan ni kun ara sulod CR sila nagdawanay or basi outside way kita kabalo. Sa na action na art, amo pa na ang ginapadalman pa sa mga katapos sa PDEA. Kaya nakuha niya sa CR na mismo mo sa Baykidit pala sa Bradcoport area action na art. Dara niya ginhaboy ang illegal nga droga. Ang pahayag ni Agent Bamboo. Sa may scanner, nag-decline sa nakita niya nga medyo stricto ang pasulot. May interdiction ng PDEA, may K9 ng Coast Guard. So, nag-decline siya. Then, naghatag siya sang motibo, sang isa ka drug courier. So, ginsunod sa kay nagampala sa nga CR lang sa kuno. Ginsunod sa aton mga operatiba, sa aton nga interdiction, together with Maritime. And nakita sang isa ka operatiba naton nga may ginhaboy siya sa basurahan nga do crumpled nga green nga may masking tape. So nagin-recover to and then gin-hold naton siya, gindala sa Maritime since nga to kalayan ng chimpo. Then ginulat ang mga witnesses kag gin-open naton kung ano tong crumpled nga green paper nga may masking tape and it turned out to be a suspected shabu. Yes. As to sa pag-open ninyo sir, estimate ninyo pinaka-gramo? More or less ang dala niya na siguro mga nasa 150 grams nga may DDD value na 1,020,000. Sir, asa nangligan kung ano sir, maangot ulit sir? Ang po na nga ito nibistigano kung maangot sila or kung lain naman ng mga tao ang nag-contact sa ila. Kay ang ambal niya is nag-contact siya sa gabi, tabok na disa, hindi niya kilala. So, saan pa ko do kalabo sa istorya, nga matabok ka tungod lang sa kwarta, hindi mo kilala. And pick up niya lang daw sa SM. So, investigahan pa ni siya kay siguro mas hindi pa ni sa Mayo, gid ka paminsar sang tsakto. So, investigahan pa kung paano ang ila mode of shipment sini going to Iloilo. Hindi mangidya anong SM nga
amugid na kakuan kiti wala man sila capable nga K9 sa ma-entrance nila since kadamo man sa ila entrance and sa kadamuon man sang kag-volume sang tao nga nagasulod sa SM and may mga mode gid sila sang ila transaction kung paano nila i-discrete nga kung di nila mahatag or di nila ma-drop ang inang illegal na droga. Na art ang kawain nyo lamang sang payag diri ni Agent Bamboo. Grabe no, ti abakon mo ginidihan niyo patani gali nagkanto sa CR na sa port kag inabuya. Nabuya kita sa galing ka ginsunod sa gali kay Ido. Ang Ido ka mga kwandira, mga monitoring team sa interdiction. Sir, ang PDEA kag ang Coast Guard sunod siya, likom na sa ibalote, nakita gidya, nga may ginhaboy dito sa Basulan Aksyon na Art. Aha. Amo na ang pinakalain kay kung makalusot ka ganar. Ti pero kung pareho sa nga maaaristo ka imo, ti kuan ka gid konsumisyon gid preparar ka. Kani man dako gid nga problema kagungol pa sa pamilya mo, makon mo na iyang matabok kasi Bacolod. Aling ka Iloilo kadto ka sa Bacolod para lang niya makuha o mangumpras ang illegal nga droga. Pero magamuni kalimbawa, 1 milyon ang dala mo. Kung makalusot ito sa tabok, ti sigurado, dako maning hatag siya. Hindi lang siguro kay isak gatos o kung 1,000 ka pesos hatag siya. Aksyon na Art, kay ang initial info ganin natin, baton to kapon, tik mga 7,000. Ang ila sininga babaton ko pa, matabok nila. 7,000? 7,000 pesos. Isa 7,000 lang makagat ganing tao. Kung pigado, kaway kami mo Ani man, pero base ilang mo itong mga rason makuha 7,000 base siguro yung tubuan nyo pa ito. Kung balo ka naman daan, standard drug price pa lang na. Di kung mabaligya pa na into market, di mas pila pagid kapilo ang maganar ni Aksyon na Art. Sos, grabe. Tiyan mo na, basta ganigay mo kasang illegal, hindi ka magsalig, basta tanan nga tiyempo, imo lang ang buenas permi. Oo. Pero kapon nga adlaw din natulukan gid Aksyon Art. So let's see kung ano pagid ang plano karon kay sunod diri kay PDEA Agent Bamboo the moment nga maggawa na ang resulta gikan sa crime lab diri sa illegal nga droga di ila na ipasaka ang ini nga kaso against diri Aksyon Art kaya dumangkas. Hoy, gamonitor sa aton ka pa-regards gido si Engineer Raul Velasco. Good morning, Engineer. Kilala mo na si Engineer Raul Velasco? Daw utod na siya ni Onyok, no? Utod ni Onyok. Utod ni Onyok Velasco. Utod nila ni Paring Ruel Velasco. Kag ni Nung Boboy Velasco. Nung Boy Velasco. Olympian. Ha? Pamilya sang Olympian. Pamilya Olympian si. Galing si Raul ni singuna si Engineer Raul do. Mayo man siya magbuksing. Galing kay tinuway siya hiliging sa tapong ulay mo. Siya may engineer lang kuya. Kani man hiling na siya sa numero. Best buddy ni sila singuna sang Ninong Edwin sang ara pa kita gatiner da sa kuano sa may Gardenville. Dugay ko na star sa Gardenville mo. Ay gali ka. To paray kami ni Engineer Raul kag lan Unyok singuna ni. Oo. Ate sige Aksyon na Art records lang da kay Engineer Velasco. Oy, may nagpost sa Philippine Coast Guard Bacolod lifted na. Yes sir, actually lifted naman suspension of trips from Bredco, Manila can resume to normal operations. Amo na ang ginisyo bago lang PCG Bacolod Sige, Aksyon na RT, follow up naman. Basi ma-check mo. May tanig kung magsabat na si mo si sinuganing ngalan ni Sir Mercurio? Luis Joe Mercurio. Luisito? Luis. Luis. Oo. Lima Unicorn, Victor Alpha Zebra. Lubas? Luis. Pagbasa, Luis? Luis. Alpha Zebra ang katapusan? Hindi, India. India. Zebra. Lima, uniform. Oscar? Lima, uniform, Victor, India Zebra. Luis. Basi Luzon, Visayas ni siya? Gani man, no? Kung nagbahin ni siya, gano'n ba si Luis Minda? Oo, ano kung Luis Minda or Los Biminda, abe? Los Biminda, abe. Galing kay Tinag-Joe siya, sige, kuwan lang niya. Follow up pa lang karoon, mga update man sa Coast Guard, ha?
Okay, warning. Subong may warning, yapon ni pagwa ang OCD. I-check ko lang ni karon sa OCD man para kay Action Rex sa udtuwa kay may warning pa man gyapon. Pero ari na actually Action Alvin, no? Sea Travel Advisory number 2 as of 26 September 2022. Coast Guard Station, Northern Negros Occidental, San Patricio Boulevard, Barangay Manago, Bacolod City. Ay may ginbutang may sila cellphone number kag kuan pro numero. And reference to DOST Pag-asa Tropical Cyclone Bulletin number 23 Typhoon Carding issued at 8 a.m. today, September 26. Tropical Cyclone Wind Signal or TWCS in Batangas and Manila is now lifted. In this regard, all trips bound for Batangas and Manila from Bredco Port, Bacolod City may resume its regular operations unless otherwise suspended due to adverse weather conditions and relative conditions. For information and widest dissemination, Coast Guard Commander si Joe Lovis, ginman galingalan niya. Coast Guard Commander Joe Lovis Mercurio, diri sa Bacolod City. Okay na at least ari maging padala sila official nang gini ho. Yes, Action Art kabay pa no nga makapatagawa man sa sang iyang tingog. Ti sila nga guro ara nagilang na padala andar gilang ka Action Alvin nga mapadala pa kuya tingog man. Mama na kabalo ka naman medyo hey kuya. Gusto hindi na ko yung magpadala kung gusto mo kuha ka lang. Ibasahan lang na. Ganin nabasa na ni Action Art. Ha? Mahambal siya, aran nagasin, batihan ko to, basa na to ni Action Art. Husto. Basa man, gano'y bromas namin kita na yung mga amo na yan, may official statement, kidi. Yes, amo na Action na Art, permita ginapangabay, no? Kapay pa nga may tingog man pala pag may time, may tingog man pag may time nga mabatian kita, muna bla? Oo, para naman ang media, kagang iba yung mga media tris pa. Kabalo ka, paano ta karon mangin partner sa Coast Guard or any government agency kundi kay mo yung maghambal, no? Ang pareho na sa iban, ti partner tani ang pulis, no? Para in terms of information dissemination, ginaknowledge, sinatagan tama sila opportunity nga maka interview sa ila nga makahatag sa advisory nila, di ba? Correct. DepEd, Department of Health during the pandemic. Tikinanglanon nila man ang medium, especially ang sa radio mo, ang broadcast, nga makabulig man pabalo sa publiko. Ang campaign nila, hindi man directly nga, para lang Coast Guard lang, hindi lang niya nga siling nga sila lang niya magalakalibot sa tao na karon, madala ka megaphone? Ano man? Pero kung magpa-interview kay Action Alvin, kundi at least mabatian ka. Mapatihan ng tingog. Taga Kanduni ka monitor si Inday Liberty Lambot Inanuria. Morning landas taga Kanduni. Sinong Niklat Seka nakita ko may gimpost. Nagbinuligay sila nga mahahawalan ang rurok sa overflow bla. Di ko na sa may taytay na dam. Sa Barangay East Oo, Barangay East mo na. Nakapos payawan tumulo may mga dalan pero may ara na da sila kwan may taytay na ginman da subong Sakto na, isa, damo pa na rurok mo na siya na art, isa ka na katabay na kita da. Kay isa basta matapawa. Kabalo na ko na. Amo. Hindi na pagbalawiga kasi silang ko kabalo na ko nga nakalabay ka da. Ato bala? Ato bala si una sa nag-monitoring kasang sa kampanya mo, di bala pwede kalabay da. Yes, pwede git, no? May labot ka nis kan labay pangampanya to sing una papili ka konsyal sa Ilog. Ang dala sa gali sa proklamasyon sa Gwa sa Banwa. Yes, sa Action Art. So, para maniga balik. Dala ka ni taga kwanto, ayan, taga Payawan. Natalad sa proklamasyon to. Proklamasyon. Sige, thank you, Action Alvin. Art balita sa nga patrol ni si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Daw ginaunos lang tiyempo sa kay Sir Ulysses Ortiz. Sir, kumusta ka na? Good morning, thank you for listening. Retired na bala ni si Colonel Ortiz mo? Kumusta ka na, Sir? Marialyn Bilar Hacolbe, Lombo, may agaman Aldrin Banjula de la Cruz,
Francisco Rica. Morning watching from Antipolo, Rizal. Kumusta ka mo da? Mark Tristan Tamayo kag Marilo Baron. Thank you man sa pagmonitor kay Baby Jean Benedicto Mosquida Jess Fred Nenya kag Yuluyo Suanico. Oy, ang mga taga-ando ni sa Mayor's Office kag sa Vice Mayor's Office ginatamyaw ginaton may lang ang pagmonitor dira sa inyo. Thank you gida sa inyo pag-monitor kada adlaw. No kay Sir Benji Orot da kag sa mga kaupdanan dira sa Vice Mayor's Office kay kabaluko kada adlaw gid kuno monitor nila gapatamyaw gid permi. No, salamat gid sa inyo pag monitor dira no sa area sang Kanduni. No, thank you gid kag kay Sir John Pirrido. Alas 9:23. Action Hotline 2006 WWID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami nilibre ko sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat.
Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatay sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo. Alas 9:34 na, oy si Aldrin Banjula de la Cruz, niya good morning dira kay Joy Aming, Tita Roth, kag Joy Edwin. Ka-monitor ko no Araman nga gatutok si Raymond Maranyon, siling nga tamiyaw lang si Rex Lambot sang Kanduni. Salamat gid no kag may nga agad dira sa inyo sa mga miyembro sang councilors. Thank you man sa mga taga Kanduni. Gamonitor gid sila kuno every morning. Salamat gid sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Kay Bro Limer Lambot ang Liga ng mga Barangay Presidenta sa Kabiaan. Good morning man. While tagaling time, there is aton nga pagpangalagad with Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up si Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1.